Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig.
Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Good morning, mayong aga sa aton sining nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-8 nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang oks lang ang aton sining nga pag-sinalayo. Samtang yara lang kita sa aton tagsa ka mga puluyan sa sining adlaw sang Sabado. Pero sa may mga importanteng kaladtuan sa sining adlaw nga hindi gid mapaiway ti paghalong lang. No? Dapat naka-face mask kag social distancing. Amo nang himuunta kung yara kita sa gwa sang aton sining mga puluyan para likaw sa sining COVID-19. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan ilabi na sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Kabayontang oks lang ang aton sining pag-sinalayo kalakip man mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dira outside sang syudad sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa Oriental side kag sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? By the way, diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, magasugod ang curfew angot sa Executive Order number 52 series of 2020 ni Mayor Evilio Lunadilla. Sugod na las 8 tubtob las 4 sang gabi. Umpisa sa Agosto 9 tubtob Agosto 22, balidwa ka simana mga kaaksyon. Tandaan tagida implementation sang Executive Order number 52 series of 2020
ang curfew mga kaaksyon las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga. Amo nang ikuan tagid ipaminsaron tagid kagibutang tagid sa aton sining igtalupangod dapat before 7 o'clock yara na kamo sa inyo tag sa mga puluyan. According kay ina sa kay Colonel Henry Binyas ang aton sining City Director nga na interview sa aksyon hotline, bali madry run pa sila lakip ng mga pag-remind again sa mga residente diri sa syudad sa Bacolod, effective today man mga kaaksyon kag buwas ma-implementar na sila or maybe nga matagan pa nila ligwa nga wala lang preswayan way lang anay dakpan pero pagkamande, sigurado, mabutsyog na ni ang implementasyon sang curfew, mga kaaksyon. From 8 o'clock to 4 o'clock, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin ta sa Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa palayag sang Central Office sang Department of Social Welfare and Development. Ginpangabay nga panasigon ang paghimo payroll para sa mga relief agad beneficiaries sa Bacolod. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Artay Hupon. Panibago nga sistema ipatuman sang Task Force Disiplina. Umpisa masunod nga simana, nagkaladak pa naglabot na sa masobra 160 ka mga katauhan. Grabe no, bisan na no mga kampanya may yaragid ga paninguha sa gyapon pero ang mga implementers talaga paninguha man para manisa aton tanan. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO magapatigayon sang massive dissemination information angot sa bag-ong curfew ipatuman sa syudad sang Bacolod umpisa buwas nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, top 2 kag top 3 most wanted carnappers regional level nadakpan sang highway patrol group mga kaaksyon. Kalakip man ang sa bahin sang San Carlos City, kapin sa masubra 400,000 pesos nga ginasuspitsuan siya bu na recover sang pidiya sa San Carlos City. Samtang sa mga out of town naman nga mga balita ni Aksyon Stephen Tresquito sa San Carlos City. Duha ka persona dakop sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 6 sa buy-bust operation sa among syudad sang San Carlos. Kalakip nga nakuha ang masubra 350,000 pesos. Samtang sa Sagay City naman nga balita, sa Sagay City balita ni Aksyon Tomon 40, alkalde sa syudad sang Sagay nagpapanaog sang executive order nga nagapalawig sang MGCQ tubtob Agosto 15. Samtang sa balita naman sa Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, update sa kaso sang 14 anyos nga dalagitang ginpatay sa Barangay Mabini, syudad sang Cadiz, sadtong Agosto 1.
Samtang balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Isabela, 49 anyos nga lalaki gindakop o kung ginaresto sang Isabela PNP paagi sa warrant of arrest sa kasong attempted murder. Samtang sa balita nasyonal, Malacanang ginpasiguro sa publiko o kung ginpasiguro sa publiko nga hindi pagpasugtan sang gobyerno nga mabankrupt ang PhilHealth. Kagiban pang mga balita sa nasyonal, igabalita ni Aksyon ang Defensor, LPA sana ka tropical depression kagintawag nga enting apang magamay ang tsansa nga magtupa sa kadutaan sang Pilipinas. Maki-update kita sa COVID-19 sa dili lamang madugay, COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:21 ng aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay. Samtang ginaknowledge na lang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. I-plastar lang ninyong mga greetings ninyo dira mga kaaksyon kaya tagan tanaig talupangod sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta via website nga nagarobasa-basa kag nagamonitor man sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag ang aton sining YouTube, ang aton sining mga YouTubers dira ho. I-type lang ang Aksyon no Radyo Bacolod kay makita ng aton sining programa kag mabatian man sa inyo sining igtalupangod sa diligid lamang madugay. Ayos, sige. Samtang Sabado man today, mahatag tanay pila ka mga commercials, standby ka mo dugay-dugay sa detalye na sa aton sining mga balita mabatian sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, dali lang mga kaaksyon na kay ma-greet kita nay, manamyaw kita sa mga talamyawon ta sa sininga odto diri sa aton sininga pagpangalagad. May lang pamati dira sa kay Mike Suarez. Hay kaluoy lang ang mga tao na dala sang hulga sa COVID. Mike Suarez, thank you so much Mike. Si Mike Suarez linya grabe na gidya pati maligo ka kuno ma-face mask. Nanungwa ya kay basa ng face mask mo ya. Hindi man guro Mike Kay Ana Hubahi Baga, may lang pamati dira kay Ana Hubahi Baga, no? And kay Jeneline Patiga Diaz, lockdown naman po dito sa Cavite. Okay, kay Jeneline Patigas Diaz. And may lang pamati dira sa Minapasoka sa kay Violeta Patiga, halin sa kay Jeneline Patiga Diaz. Kay Josie Militado Patrimonio, nanong curfew las 8 gwa mo sa ulubrahan las 6 pauli sa balay layo pa. Ay, palagpat si gani man ka gamay nga oras no. Sige, kay Rafi Joy Alojamiento Viasca,
May lang nga pamati, greet lang si ang iya sining nga husband, si Engineer Rafi Viasca. Happy birthday. Monitoring from Dubai. Okay, sige. Thank you so much, good engineer, no? Valencia Kinet, may lang pamati. Kay Carlos Gulaher, Action Rex, good noon, great lang mga amigo ko, nga nagapaniaga, subong kag nagatutok sa programa mo, Ray Capatar, Ernie de la Serna, Adonis Italia, Domi Perozzo, kag Joel Stay Aguida. Ay, perti, no? Alvin Di Maromba, may lang pamati, no? And Lisa Montecastro, may lang pamati dira. Sir Rex, na-miss ko gid ang programa mo. 2 days wala ko nakamonitor sa inyo. Hindi ko ma-open FB ko kag Messenger. Subong okay na? From Doha, Qatar. Thank you so much, Lisa Montecastro. Kay Jocelyn Acivita, Ulak, good PM lang. Okay, kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pamati. Kag tamyoy lang si Tataya Elias Dolido, sang Barangay Paluma, Valladolid, Negros Occidental. Alex Fuentes, may lang pamati, Alex Fuentes. Kay Dorita Fidel, may lang pamati, Dorita. Action Rex, happy weekend sa imo. Be safe. Okay, thank you, Gid. Alex Fuentes, same to you, sir, no? Okay, kay Jose Mongcal Torilla, may lang pamati, Joe Mongcal Torilla. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Kay Sir Edwin Pinida, kag Heaven. May lang pamati sa inyo, kundiin man kamo subong. Sir Edwin Pinida, sir, thank you, Gid. No? Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby, manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 ng atong oras, 11:27 na mga kaaksyon. Daligid lang ha sa before kita maglambada sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa imo sining pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga magdiktok
Standard Time, las 11:29 ng aton oras, kadtuan tanang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon and Defensor, no? Siya na'y temporaryong ngayon ka upod ta. Malacanang, ginpa siguro sa publiko nga hindi pagpasugtan sang gobyerno nga ma-bankrupt ang PhilHealth. Kag LPA sa naka-tropical depression kag gitawag nga inteng apang si paring inteng magamay ang tsansa nga magatupa sa kadutaan sang Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon and Defensor. Aksyonan, mayungod to. Action na Rex, mayong udto kag sa aton man mga ka-action. Action Rex, unahon naton ang nahanungod ini sa issue sa gihapon sa Philippine Health Insurance ukod ining PhilHealth. Action na Rex nga kung sa diin may ginpagwa naman sa palayag ang Malacanang kagin pa siguro diri sa publiko nga ining ahensya hindi mabankrupt. Kay una reaction na Rex, isa ka opisyal mismo sa PhilHealth ang nagpahayag nga ang State Insurance Agency sa 2022 kung magsigi-sigi ang COVID-19 mahimo ya nga magausmod na Action Rex. So sunod diri kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi ini matabo tungod ang gobyerno amo ang magahatag sang pondo sa PhilHealth. Kag dugang pa diri ni Roque, ang mas kinahanglan sang PhilHealth amo ang mga tawo nga makaamlig sa kontribusyon sang tawo sa ahensya. Kay tito mo gina din pinaka number 1 gid nga nagproblema ang ginaligar corruption. Action Rex. So ang PhilHealth sa karon ginaimbestigahan sang Senado. May kang tanan ini sa 2 billion IT system acquisition kagang ginaligar issue pag gini Action Rex ang pagpameke sa COVID-19 cases. Grabe, no? Kaya ang problema na aksyonan kay kadalag ko pa sang account sa mga ospital ni. Amo na gani. Way pa masitol until sininga mga inadlaw. Paano naman? Amo pa gina Action Rex. If ma-remember, ang anti-fraud officer man nga si Thorson Montes Keith, may ginpalayag man ini siya nga mga high-ranking executive sa ahensya, dako-dako nang ilan na kung isumahon Action Rex, 15 billion pesos na sa malawig nga tuig ang ilang na term diri ginkawat sa iya ka ahensya. Apang initanan tigin panginwala sang PhilHealth. Sa karon ang si Presidente Rodrigo Duterte nagamando sa kay Justice Secretary Minardo Guevara nga magtukod man sang task force agud iya nga imbestigahan ang nasambit nga mga issue. Sa iban pa naton nga balita, balantayan man Action Rex pero ti ang maayo pero diri. Pero ang pinaka-latest to sa PhilHealth nga issue na daw nagbando si Presidente Duterte nga tutukan ina no? Galing Yes. hindi pa maka-concentrate gid kay ang COVID-19 among atagan gidig talupangod sang presidente mo. Amo na Action na Rex ti puro budlay. Damo ang naghambal nga pangkakaso na lang, pangkakaso ng mga official dere. Actually may statement pag gani si Roque nga balya ginaabang-abang ko na kung ang mga ngalan sa pangkakason. Kung mga tao na ni Presidente Duterte dangin pa butang yang daan dang nagkalalamitan ni sa PhilHealth issue ni ti laban gyapon sa lipat-lipat malaban Japon sa lusaw o LPA. Unlike sang iban to nga mga panguluhan tayang ginakuan gid nila, gina-filean kaso, id-id gid galing kay subong gilinutok ang mga isyu sa gobyerno ta. Yes. Kung makuhaan lang gamay nga sideline ining PhilHealth nga issue, pagkadugay-dugay may ara naman sang magwa nga issue, balik naman Japon sa COVID-19. Kaya muna do kasapawan lang Japon Action Rex. Sa iluhan nato ng iban nga nakuha man naton nga information angot sa sining isa na iya ka tropical depression Action Rex ining si Bagyo Inteng. Si Inteng? Si kumpare mo, si kumpare mo. Parang Inteng, no? Oo. Nanging bagyo na siya. Pero ang manami lang dire kay daw hindi siya magtupad diskalupaan sa Pilipinas.
Amo Meaning nang- basi ko malabot pag sulod ya dire, paglabot siya sa iban nga mga areas, pero dire sa Pilipinas nakasulod na siya sa par. Bali nakasulod sa sakop ini sa nga bahin sa nga sidlangan sa probinsya sang Aurora, Action Rex. Sang ini siya ang tropical, low pressure area pa lamang siya. Pagsulod naging tropical depression kay na sa pagwa man nga forecast ng pag-asa, wala naman ang maayo pag diri kay wala man sa maging batak bala nga tropical cyclone wind signal. Kagti ang ining si Enteng, para lang sa background ulihi ini siya nga nasiplatan 510 kilometros sidlangan sang Baler, Aurora. Kaga may kabaskugon nga hangin nga nagalabot ini sa 45 kilometro kada ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 kilometro kada oras. Si Inteng ginapaabot mangin tropical storm Action Rex buwas sa aga Domingo, pero amo na mention naton wala siya iya sa nga direkta gid nga epekto sa pilawan ka parte Bali, sa maka-experience siya lang taguro sang ulan-ulan nga gagmay. puro panalidhi Pero panalithi, kag do normal lang. bugnaw gamay. Mula nang importante da. Kay si paring COVID atraka pa. Kung may mga bagyo pa gid nanong guatas Ako si mo nung ginakumpare mo na ni tanana. Kumparihon dahil sila kay daw wala naman ta kumarihon sila kung kumpare naman. Lumayo Ay si paring COVID-19 ay purya gaba lang. Daw hindi mabangbang ang iyas ni pangatraka. Anong latest subong sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas including diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Yes, actually. Doon igualis igualis ang score kapon sa Bacolod kag Negros na 13. Igualis ang score. Ang kahapon lang. Pero karon balantayan kag pila ng total sa Negros Occidental Action man? Wala na ko sang actual gid nga no, pero sobra na ni Action na Rex mga 500 na sobra kapon mo. Team na dugangan pagid sang 12 pagid. Grabe no. Sige. Paluyan ang Action Rex Ano nga dang update mag-bless pagid. Sa Pilipinas, nadugangan sa 3,339 Action Rex ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Ini base man sa ginpagwa nga datos kapon ini Agosto 7 sa Department of Health sa diin ang Pilipinas may kabilugan na sa karon nga 122,754 kag 53,734 naman diri ang aktibo nga kaso. Ining 3,379 ang ining nasambit nga panibag-o nga case Action na Rex na record sa NCR nga may 1,846, sa Rizal nga may 314, sa Laguna nga may 236, sa Cavite may ara sang 145 kag sa Quezon may ara sang 66. Ginanunsyo man diri sa nga DOH na dugangan sa nga 96 ka mga recoveries Action Rex ang Pilipinas for COVID-19 sa diin ang total naman niya sang recoveries is 66,852. Patas-patas lang or nakatunga gid man siya Action Rex ang Pilipinas sa karon may ara sa nga nadugang nga 24 kanapatay. Ang total or ang death toll sa Pilipinas sa karon is 2,168. Sa iluan naton ang sa pangkabilugan or sa bugos nga kalibutan Action Rex. Ang Pilipinas daw nag-lead na sa bilog nga Asian countries na kahapon. But today kung anong status ang Pilipinas daw dako abanse ito sa iban nga mga lugar. Ang ginbasihan sang mga naga-collect balas ng data, narapawan niya ang Indonesia. Indonesia, Indo. Galing dugay ka to sa Indonesia, no? Kupaya. Char! Gani. I don't know kung anong record today sang Pilipinas kung yara gyapon sa top no sa mga Asian countries. Galing kiti gindepensahan ina ni Roque. Nga depensahan niya pag daw. Ambal ni Roque, ang Pilipinas daw tuod nga nang saka aton nga cases mas lapaw ta sa Indonesia pero kung lang tawon basihan ang mga contact tracing efforts kag ang mga ginpang paidalong bala sa test mas damo ang na-test 1.5
Ang sa Pilipinas, ang iyaya ka Indonesia is 0.34% lang. Ti medyo gamay lang siya nga Kagang population. iban nga mga area sa Asian countries daw, why naga-suffer gani sang COVID-19 to, do nagtauhay na sila Gani. to. Oh, di tani sa Ambot Pilipinas. ang Hong Kong, daw ay manda sa listahan ng Hong Kong gani aksyonan. Gani. Gusto mo yung Hong Kong manaw? Kay balo ka lapit-lapit sa ato ng Hong Kong mo, matravel ka lang halin sa Manila. I think daw 4 to 5 hours lang. Feeling ko nakakanto ka na gito ya. Why pa? Mo pa nang ganun kalantuan ka ko kung magkaligwa ko karon dugay-dugay, no? Dahil man ko Singapore, no? Singapore, oo. Ambot siyang Singapore da sa latest da kung pila na daw kadamo pa man ah. Mga areas diri sa Asian nga daw ay gid matamaan gid sang COVID-19 pero still ang pagpanghanda nila ra sa gyapon, no? Kay kung may mention lang naghalog na, kadugay may cases naman. Oo, gani. Siglang git Action Rex. Diri sa aton niya do hindi mabangbang niya. Dapat pagpaimbli pala himunong kamo kung way man lang kamo sang likoton sa gwa. Linom sa balay. Oo, pa kalinong kamo sa puluyan nyo. Mayo pa mang kiskis kamo da sang mga kaldero da. Mas mayo pa siguro. Kaligay kung may kalantuan ka to date, hindi mo gina mapaiway aksyonan mo. Tsagto na. Kung nilang nagawin para sa imo, pagkatapos ng isang programo, may ara ka kalantuan nga importante. Ma-withdraw ka sang imo sini nga mga tinago. Hindi man tatablo pag-i-booking. Grabe ka man imo yan. Dapat kantuan mo ginatapos program to din, no? Or tapos report mo dugay-dugay. Balad ko na ng mga ruta, mga daan, ti. Naton nga ruta. One way lang tasubong. Ha? One way lang tasubong. One way? Oo, kaya kinanglan, tagin nga mag one way lang diretso puli. Kaya magudlay na. Tigani man. Tsakto Tsakto, man. mabuot kagin nga klase ka bata, no? Of course, Ti ano mabuot pagida, ang bilog ta nga. Ginalingaw mo Kalibutan. ko. Ginalingaw mo kami mo. So, nag-action Rex sa cases naton sa bugos nga kalibutan. Una-una ton ang napatay Action Rex. 715,343. Oo, sa bugos ini nga kalibutan, humalin sa nga nag-outbreak sa China, sa China, ini nga COVID-19 na nagligad yang nga Desyembre. Inigin base man sa tali, o kung tali sa nga official sources nga gin-compile sa AFP. Nagid ang China nga daan to. Daw man to ba November ga, sugod-sugod na sila. Pagka December daw matama ta full swing. Pagka January, nag-full swing na gid. Gani. Galing una man sila nubo. Una man sila nag-die down sila. Sa mga COVID-19 patient aksunan subong nga tuig. Guro naglapta. Ang naubatikan sila sa Amerika naman. US, grabe man. Munang daw hindi ko magkadto anay sa US ah. Gani, sakto ba Action Rex? Mabudlay magkadto sa Kabudlay US. itong daan subong ti may na lang drain na lang ta sa Mambilok. Sa may? Mambilok. Mambilok man. Hindi Estados Unidos kundi Barangay 10. do maguhan kayo. Sige na. Ano na ta? Action Rex, ang kaso naman iya sa 196 ini siya ka mga pungsod kag teritoryo nagdangat ini sa 19,133,340. Sa diin, may ara naman ni Action Rex sa nga 11,319,300 ang recovered. At namin, di kami ara na, hindi na siya bala maglayo, Black Action Rex amat-amat na lang. Matamat na. Oo. Ang tali nga ginkuha man sa AFP, consolidated ini siya nga mga information halin sa national authorities kag mismo information man nga ginpagwa sang World Health Organization. So base diri sa latest man nga report, ang pungsod nga may pinakadamo nga na-record nga patay subo-subo diri Action Rex ang United States sa gihapon. Ang Amerika gani. 2,060. Ginsundan sa Brazil nga 1,237 kag ang India may ara sang 886. So far mo siya na Rex ang pinaka-latest man nga nakuha naton update sa COVID-19 kag pila man ka mga issue nga nagaluntad sa subong sa patag naman sa mga national nga information. Balita gikan sa News Center, una sa balita na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio.
Una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon and Defensor. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng aton oras, 11:44 na mga kaaksyon. Siging iban sini samtang nagpaliwaliwa pang iban sini daw nakatapos naman sang palanyagahon, ng iban sini wala pa, no? Nagahimos pa. Sige, monitor lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay tinguantang madalang mga balita sa sining adlaw, no? Kantuan talang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa top 2 and top 3 most wanted carnappers regional level nadakpan sa Highway Patrol Grupo. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, arestado ining duha ka mga persona ay mawanted sa nga kasuguan ginakabig man nga top 2 kag top 3 most wanted nga mga carnappers nadakpan ini kagabi kag kaina sa nga kaagahon pagiman sa gintingog nga puwersa sang Highway Patrol Group ang RD or rather sang Regional Intelligence Unit kag subong man sa nga Talisay City PNP paagiman kay Police Major Jigar Jimeno nawasunod diri kay Police Captain Robelito Mariano ang hepe sang o kunatag pamuno mismo sang Highway Patrol Group sa probinsya sang Negros Occidental. Ining subject kag ang suspect mismo ginakilala kay Ronnie Salibio. Actually, minor ni siya sa una pero subong 19 anyos na Action Rex. Pero nakumitar yan ng kaso, sa minor pa siya? Minor pa Action Rex. Ang isa gani, duhang nadakpan diri Action Rex mo. Ining kagabi, una nadakpan si Ronnie Salibio, 19 anyos, taga Menlo Subdivision, Barangay Zone 10 sa siyudad sang Talisay. And isa pa diri Action Rex ang nadakpan, minor pagid, 17 anyos. Nagpamalibad nga hindi lang in-mentionar ang pangalan sining 17 anyos nga lalaki kaga taga residente sang siyudad man sang Talisay. Nawasunod diri kay Police Captain Mariano. Madugay na nila ginapangita just so happen nga masyado kadanlog Action Rex ining mga suspect kag suno sa iya sa dugang pagit sa iya kay ang kaso sini hindi lang pagpangawat sang motorsiklo ang ginahimo sini sa baylo nagahimo man sila sang iban nga mga aktibidad kagay sang pagpang-hold up kag pagpangawat man sang iban nga bagay hindi lang sa ilang lugar sa area sang Talisay kundi diri man sa siyudad sang Bacolod. That is why suno sa iya kag bit-bit man ang ining warrant of arrest nga ginapirmahan ni Honorable Sulin Lowy Hudingan ang judge sang MTC Branch 53 diri sa siyudad sang Bacolod. Tigayon mga nadakpan ining si Ronnie Solibio. Una ni siya nadakpan kagabi Action Rex pero kagina sang aga ining 17 anyos nga lalaki amo ni ang ikaduha nga nadakpan sa gihapon sa tigintingog gihapon nga puwersa sang HPG RIU kag sa grupo man ni Police Major Jigar Jimeno Action Rex. So sa karon sunod sa iya kay tikaw mo nadakpan by Monday gabalik na nila diri sa warrant of arrest pero this time ang mga suspect ara gyapon sa paghinakop sa mga katapos ang Highway Patrol Group and probably by Monday sunod sa iya ngayon igabalik dito sa Talisay City PNP. Pero ano ni based ni sa kaso nila nga daan Action Alvin? Kung ang bag-o naman nga kaso? Ang bag-o ning kaso ang kaso Action Rex iya sang warrant of arrest kaso nga pagpangawat bala o kon carnapping. And may base may ara pang magwa man kay may mga kaso pa na siya diri sa siyudad sa Bacolod. Kaso nga pagpangawat Action Rex. May mga pending pang mga kaso na Sir, kay ang manang ginahimo Manila diri nga. Sino ganitong mga ngalan to? Ang pangalan is Ronnie Solibio, 19 anyos, taga Menlo Village, kag ang 17 anyos nga soltero Action Rex. Kay como minor, ti nangabay man ang mga kapulisan nga hindi lang hingatlan. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Captain Robelito Mariano. Nag-conduct tayo sa operation, sir.
kasama po ang Talisay City Police Station, RIU, at yung si IDG Negros Occidental. Diyan nga sir, nag-operate tayo. Nahuli natin sir si Ronnie Solibio, and kanina nga pong umaga naman, ito pong nahuli natin sa resident po ng Purok Santan, Barangay Zone 4 sa Talisay City rin po kaninang umaga. Ayan po yung number 2 and number 3 regional level na most wanted na highway patrol, and kamande po yung natin po sa commitment po nila sa korte. Okay po. Itong dalawa po ba, how can you consider this two arrested person? Mukhang matinik yata kasi nalagay na yata sa regional level yung kanilang pangalan. Yes sir. Actually sir, itong sila Reyes and si Solibio sir is magkagrupo sila sir. Meron silang may mga dati na rin sila mga cases sir. Hindi lang sa carnapping. Itong isa sir, may kaso na rin sa firearms and sa robbery po. Yes. So hindi natin pwedeng bastahin lang sir ng mga suspect po. So kaya talagang nailagay natin sa most wanted job. So naragsang kabahin gilamang sa pahayag ni Police Captain Robelito Mariano. Balita ginagikan sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:50 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center, si Aksyon Art tay hupon on standby. Paribagong sistema ipatuman sang Task Force Disiplina. Umpisa masunod nga si Mana, nagkalarak pa, naglabot na sa masobra 160 ka mga persona kagang implementasyon sang curfew buwas na nga adlaw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art tay hopon din siya, why pa? Sige, Aksyon Art, go ahead please. Aksyon Rex, may panibago subong ginplansang sistema ang Task Force Disiplina. Kay nagligat to kundi kumadakpan kaya may choice ka o kung option nga bala mabayad ka sa kwan mo sa NGC. Sang imo sining obligasyon nga 300 pesos naman para sa mga pangayaw kung out of town nga mga residente. Ang bago nga matabo subong Aksyon Rex, kung madakpan kaya subong umpisa sa Lunes, sang Task Force Disiplina, ang imo lang choice, number 1, mabitbiton kaya kung way kayo bayad nga 300 o kung 200. Ang matabo sining dalon ka sa Pila to ang penalty? 300 sa pangayaw. Sa pangayaw, 200 sa taga Bacolod. Taga Bacolod, 200 Oo. Pero nagligad to ya kay na-experiencean Balakson Rex ang Task Force Disiplina nga nagligad to kalabanan sa madakpan nila gambal nga sa nila ko mag-community service kay bayran ko lang ni sa NGC. So sigo kwentahon, way siyang nagbayad to Aksyon Rex. Way mangguro resibo? Hindi, sila may resibo na sila sugod sa Lunes mo. Di nagligad to ya, hindi man pwede nga yung tao. Bitbiton mo lang dayon kagdalon mo to sa kuan bala, sa barangay. Subong lain na ning sistema, Aksyon Rex. Halimbawa, makita ka sang taga-Task Force Disiplina kag nagviolar ka, na may violation ka, social distancing, failure of wearing sang face mask, o kon sala, nga paggamit mo sa face mask, ang matabo diri may citation ticket sila kag resibo mismo halin sa City Treasurer's Office nga dira ka pwede gilayon makabayad sang imo penalty. Pero kung wala kayong bayad, Aksyon Rex, ang himuon sang Task Force Disiplina umpisa sa adlaw nga Lunes, dalon ka sa pinakamalapit nga barangay. Gali? Kag dito ka, Aksyon Rex. Kaya nung pinakamalapit nga barangay, di kag man obrahon nila, di kung dress la sa lapit-lapit man lang sa city man?
Tidra, ang barangay ang mga kwan, ang ma-decide kung ano nga community service ang imuhon mo, magnilig ka o kung ano. Sila nga mang limpyo ka da sa mga dalanon nila manilhig ka da or way ka man galabuton da. Way naman nila mon mayo ting gwa mo sa mang limpyo kagid posible. Mang limpyo ka da sang mga parts ang barangay hall. Maro panilhig lang away ka man siligon Ate pero at least may harap ka community service kung wala ka gidinog bayad. Kaya mo na lang matabo nga sistema. Pero kung may nagbayad ka, okay man lang yan, 200 Pagbayad pesos. Mo, 200 pesos. Pagbayad mo yan, tagan ka na resibo. Halin sa treasurer's office, pwede ka na dahil kalakate. Galing kay ang bayad na daw hindi ka magkasiling ka parutunto na kaghungod na sa buot na kundi unay lang nagurong lipatan lang Hindi man, tigaling amo na hindi mo na naman ma-justify galing depensa lipatan mo. Kapihan mo na face mask mo, yung masukusok pala. Luwas kuro kung do emergency, hindi may ginadalian kadalagan, karon nga may gusto kabuligan. Tilay naman ang pagkabutang. Now, ang isa lang karon nga ginapayuan magani isang opinion kag nagapabot si Mr. Wilfredo Tabajo Lingo sa pamunuan sang City Legal Office. Kag sa konseho man mismo kay iwala action like sa specific gali nga penalty para sa matagiya naman sang commercial establishment nga may violation ng ilang mga customer. Kay siling iting ginagamit yapon dira ang national law nga sa idalom sang DTI. Pero why di mabutang ang specific penalty mismo sa matagiya kon ang ilang mga customer madakpan ang nag-violate sa sining city ordinance. Kaya mo na sila niya dapat may-ari gini amo na nga gin-contact niya kag gin-pangayuan sa bulig ang City Legal Office sa Moman ang konseho kung ano ang sarang mahimo parte sa pag-regulate naman sa mga nagapanagiya sang negosyo. Yari ang parayag ni Mr. Tabajo Lingo, ang Assistant Operations Chief sang Task Force Disiplina. Ginpabakod namon balangamon nga mga strategy kay may resibo na kami nga i-issue next week ang amon balang mga sistema pagdakop para nga why na sang sala bala in meeting na kung sila na siningaga para ang tanan namon na plansa gid namon ang mga kung ano mag-approach kung ano mag-issue recitation mag-issue resibo ibit-bito na ginamon sila sa barangay doon din sila nadakpan da nearest barangay kag pa-community service na gid sila namon kung wala sila magbayad instant na pag wala ka bayad kay may resibo na kami automatic dalon ka na namon sa barangay pasakaon ka namon sa salakyan namon kag dalon ka sa pinakalapit nga barangay kag ipa-turnover ka namon to for community services na mo na try nga nag-meeting kami anay ang may mga pagbago na mo kay so kung pangayaw ang madakdra man sa barangay nga within siya dakpan dito sa dalon of course pero kung may bayad siya automatic mo yan siya namon sa 300 gid ang mga pangayaw out of town sa Bacolod 160 plus sobra naman ang namon na atuhin. Sulod siyang 8 kadlaw. Next week guro basi drabirahan namon basi halog na ang 200. Yung mga gindakop naton, pila ka porsyento ni silang nag-community service kag pila ka porsyento ang nagbayad sir? Why kay abo na bala kay sang mandigat why pa kami na community service laki kasi siling man sila nga mabayad sila sa NGC. Makanto sila sa NGC. That's why may pagbago na siya ginatunan subong sa mga aton nga mga legal advisor kung paano mapaayo. Isa ng establishment kani daw hindi klaro kung national pang ginagamit. Kaya sa aton local nga ordinance basa habla action. At ang establishment wala penalty da. Ako dalo ang violation sa establishment do nadala lang sa social distancing kag sa mask. O wala na mas specify nga ang violation sa tagiya sa establishment. Closure abi o may penalidad nga dako kung tungod nga wala iya ginasaway ang mga nagakalaon sa iya. Do ay klaro da. That's why we need to have a legislative action regarding that matter para nga magbakod-bakod. Sir, sa social distancing, why ka mo ka-experience nga inang isa abi ginpalapitan ng isang migo niya so nag-insister siya nga
siya yung ginpalapitan, ano man, sino ang manabot. Di aragin sa nagreklamo. Iway ba kuya kabalo, hara sa likod ko. Kaya sa likod man kuya, tingnan mo natin yung nakop na mo, nang nagpalapit lang siya likod. Di ka tuon sa likod, saya mo. Nga gintuparan, saya gali, kaya nagalinyab na sa mga wheeler na, nakwasang sap. Sa mga bangko, ITM, mo na galing sila ko aksyonan, ang establishment na bala, dapat may ipinalize tagid ni. Kaya sila mo, bilang nila security guard, wala galing ka sa white, sa downtown, ang ilang 1 meter, hindi man yung 1 meter, do 1/2 meter lang, di kunti, do katulokon mo, do galing dikit-dikit ka ilang take-out counter. Amo na, so next, ang parayag ni Mr. Taba Jolingo, pilar sa publiko, agon malikawan may bitar ang anuman ng problema kag especially tidugang panaya di pa nataning 200 kapin pa konfigado kay mo damo pa na marabutan ti para ibitar na lang nga malayran ka sang pinalidad o kung mag community service kung way kasang inugbayad mas mayon na lang nang magsunod sa sining ordinansa kay para manis kayuan mismo sang persona no nga nagalagaw especially kagpaproteksyonan batok sa sining padayon nga pamahog sang COVID-19. Karon ang update para sa SAP Digital Distribution. Ano nga mga lugar today? Gina-check ko pa kay Ma'am Pasitero kay gingagaw pa sa pinirmahan na Exxon Rex sang atubla certification now. Kagang iban to natapos-tapos na to? Amo pa nang gina-check ko siya kay nag-aayo siya nga tapuson niya lang anay. Kay ang matapos ini kung medyo may delay, ang iban to nga Y certification na tublang problema gyapon nga nagasala ang spelling nila. Nagsala ang ilang mga birth date nga nabutang dito sa information. Gagin download ti ang matapos na certification gidalin sa DSSD nga makompleto ina kon mapamatud-an nga isa lang katawo inang nag-claim no sang benepisyo kon sa benefits nila pagi ang ginatag nga financial assistance. Karon ang Rex kay ginakompleto pa ni Ma'am Pasita. Ang yes nga report hopefully makuha tayo ni karon ang update sining kay buwas na ang katapusan nga petsa sa first na nga batch nga ilagin pang-withdraw sini nga simana. By the way, ang curfew start na ta buwas sa las 8 hasta las 4 aksyonar ta ha? Gani, masih malipat. Pero ano ni gintugyan na ni sa mga kapulisan ta? Actually kay na si Colonel Binyas pag-interview ko sa Rex, so ipisa kabaton gid sang specific nga kwan. Guidelines kag kopya nakabati lang siya kag nakabasa sa mga online news pero why pa sa specific nga nabaton nga instructional guidelines. Pero posible tugyan niya maniguro sa mga stations niya siguro. Gani man. Kay na nag-random check kami sa next week din na lungong bisan ang mga naga-tiner sa merkado bla. Kaya ginambalan sila nga kundi sira buwas ang merkado. Tatlo ka mga merkado, ang iban sila nga okay lang sara alas 10 pa man ang aton curfew buwas. Di siling ko kung naliway ka ni kabalo bla. Di kay do gabi na tugin pagwa ni Mayor Bing ang iyang executive order to nga palayag nga las 8 na ma-start ang curfew ta by August 9, no? Hasta ini August 22. 22, duwak semana ni. Duwak semana, mga 15 dias, kid more or less. Ang kalawigon sini. So, mas mayo na lang nga temprano pa, hindi nagid magguruwa. Hindi mo reaksyon diyong ang iban kunog ano ni ma-adjust naman isla guro sang duty ni no sa mga malls bla naton dre sa Bacolod. Sigurado ginayakson Rex bisan ang closing. Kung las 8 ka magsira ti las 8 man nga daan ang ang curfew dapat by 7 o'clock siguro matamat na. Kamo ginamata po 7:30 gwa na kag puli na. Okay, kung hinali, karon magwa kay Imoy sa mall 7:30, kang nagpalauli na to mga dipasay nga sa lakyan. Ang laing kung layo pa na pulian mo, no? Isa pa na. Tinaguroy consider, marakon may salakyan, malang on the way ka na papauli. Ang problema na sa mga ginalantaw, mga layo bla ginapulian, action art nga lapit isa ka oras pa yung travel nila. Correct na. Kapin pang mga
linyahan ay katulad sa Alangilan daw, sa Burgos, kadugay nga na sila magalalin sa lakyan na yan. Kaya ginapuno pa. Kaya mo na ang isagid kamang consideration. In fact, in-check na naging pamangkot ko na kaina. Kay Colonel Villas, silingkot siya ng mga taxi ni no, regulated man nga 8 o'clock. Hindi na sila pagpapayon. Yung niya, kuhan pa na, no, ibalawon ko pa nagkaroon sa guidelines, nga specific, nga igatag or mabato nila Action Rex. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Art Hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Art Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Action no Radio, Philippine Standard Time. Last 12:04 na nga oras, mga ka-aksyon. Sige, matapos ang balita ni Action Art Hupon sa iluwantang balita gikan sa Bacolod City sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuantang balita ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Central Office ang Department of Social Welfare and Development ginpangabay nga panasigon ang paghimo payroll para sa mga relief agad sa beneficiaries sa Bacolod. Kagiban pang mga balita gikan sa probinsya ang gasaka man gasaka no do hindi ba magpa-iway ning iban nga mga lugar sa probinsya damo man damo ang COVID-19 patient nila mga ka-aksyon. Yaring countdown sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex kahapon sang gahapon gin ayo ni DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre ang Central Office sang DSWD kakon mahimo ipapanaog na lang ang listahan sa mga beneficiaryo sang SAP agi sa relief agad kung ini mga nag-apply bla Action Rex sa online para nga dali na lang sa regional office sang DSWD imuon nila ang payroll kay man kadamo Action Rex o Macapobre ang nagapamakot kung barasan oya ang tagtaganay siring ayuda sa mga beneficiary ko nag-agi online mobile application. So, ginatawag ini sa rasiling tarang relief agad. Isa ini sa mga ideya sa nga DSWD para nga ang mga beneficiaryo ang ilang siring application pagi na lang sa online hindi na sila magkanto abiya sa iban nga lugar kundi sa ilan na lang sa nga balay ang paghatag sang ayuda Action Rex mode of payment tagaan man isang pagpili ang mga nag-apply in cash, Paymaya, GCash o kung financial service providers pareho man sa ginabaton subong sa mga left out beneficiaries. Pwede ba gani nga bank transfer sa ila sa nga bank account o kung cash card. Galing kay hambal ni Macapobre, ang Central Office Action Rex amo palang nag-umpisa pagamat-amat himo sang payroll kag ang paghimo sang payroll Action Rex by region. So kung ang unang region Caraga, tiya magituuna nila sining padalaan sang payroll, himuan sang payroll. Kung basihan ang listahan by region, hambal ni Macapobre Action Rex, ang Western Visayas, pero hindi lang Bacolod City, ang mayara sa naka-online application, kag naka-apply sa relief agad. May iban pa sa mga lugar sa Bogos nga Western Visayas. Ngayon ni Macapobre, para ni sa Bogos nga Western Visayas, basihan ang by region ang bal ni Macapobre ang Western Visayas aras tunga-tunga 17 ka mga rehiyon ara siya sa ikasyam sa listahan Action Rex medyo madugay-dugay pa kay unahon gadya ang Central Office mo ang payroll sa region nga ara sa una nga listahan Caraga, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region amo pa ang Western Visayas. So galaom si Macapobre nga aprobahan ng ESA ng ayo kahapon sa hapon kung pwede sila na lang mahiwa payroll kay pahimo nila payroll Action Rex kalabi ko niya isa pa nakadlaw mo
na pagkatapos imo pero ti pamalon din ni magkapobre ang nagkalain-lain nga mga LGUs kag DSWD sa may sunod sa Bacolod kag iban pa sa mga lugar. Yari si Director Magkapobre. I have another meeting with the central office at yun po ay ipa-follow up ko dahil kung napakinggan mo ako Liam nung unang mga episode, nagsabi ako na nag-amak-amak na paggawa ng payroll ang ating central office by region. At kung magbilang ka simula sa rehiyon doon sa itaas, simula sa CAR, nasa pangwalo tayo, so panggitna tayo sa 16 regional offices, no? Pero ngayon, ang balak ko na ngayon sa meeting namin, magboluntaryo na ako na ibaba nila ang record ninyo dito sa amin dahil ang record ninyo diretso sa kanila kasi nag-apply kayo ng relief agad, no? So kung ibaba nila yun sa amin, mas mabilis na pwede namin gawan yun ng payroll in just one day. Tingnan natin ngayon kung ibigay ba nila yung aking proposal na kami na lang ang gagawa para mas madali. So naraksa, kabay pang probahan na, check na nila karon liwas sa kaya magkapobre sa hapon na ang response ako na reply sa iya sa Central Office DSWD. Ang kaso sang COVID-19 ti kahapon sa Negros Oriental 12, may 12 kahapon, di itugan ka na sa 591, 603 ang kaso sa COVID positive, pero agin check na sa Rex ang recoveries daw halos katunga man da. Na 300 plus man ang nag-alalayo na. So, mga 300 plus man da ang arapasubong gating nga mag-ayo man nga mga COVID positive. Ang Salvador Benedicto do mong may pinaka-jutay no do duwa ano to pila to kakaso tong Salvador Benedicto. Una action Rex nga datos ang DOH bla atong ginpagawa nila unang LGUs by LGUs. Isa lang ng kaso na sa Don Salvador Benedicto, sila na sang ilog kagkanduni. Ang isa, o galing kanadugangan sang isa, nagduha subong ang kaso sang Don Salvador Benedicto. Pero as of August 7 sa report ni Mayor De La Cruz, zero person under monitoring, POM bla. Zero man ang persons under investigation niya, POI. Zero man suspected case siya, kag zero man ang active case. So, positive lang yun. Ama na ginulat. Oo. Second repeat test nga mag-negative, kag mag-negative ginagduha, hindi na matawag ang Don Salvador Benedicto nga COVID. Iwag na guro kay as of August 7 kahapon ning report last 2 ang hapon. Why nagid 0-0 na? Ang Don Salvador, check tabi karon kung pwede na matawag sa next nga COVID-free. I-check bi. So, basta latest, last 2 kapon, ako din nga report to? Check na karon si Mayor De La Cruz. Confirmation sa iya kay kung Don Salvador Benedictason Rex sa duta man ang population, dutay tao na mo. Kag more on sa umana dahil ang kalabanan mo. Demanda utagan ni population sa tangob ko para sa DSP. Galing. Sige, check lang siya. Basi kung mayara gid man additional or negative na gid man, mas mayo na gid man na. Sa ipa-declare ta siya karon kung pala COVID-free na gid man ila sa nga bandwa. Balita Kapitolyo Action na mawag sinubay una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Akson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayo, sige. Salamat gid Akson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta dira pag-relax anay, no? May tisi kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Imay tisi lang ina mga kaaksyon. Isa ka alkaline base
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:17 ang aton oras. Mga kaaksyon, daligid lang standby. Kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, daligid lang mga kaaksyon na kay manamyaw tanay kay Warlito Nisya. May lang pagpamati, sir. Warlito Nisya. And Francis Sibionada Hilwa, sir. May lang pag-monitor dra, no? And kapamati diri sa Manapla kay Toto Mots. Inday G kag Mamalen. Salamat gid Toto Francis. Kamusta dira? Kay Marisa Hinon Bermanos. Tani sir, matapos ng COVID kabudlay na gid magiho gani man. Diyan Pampliega Magallanes. Good morning, malipayon lang pagmonitor kay Papa Sami sa BDF Bahrain, no? And Julius James Escoltero, mayong udto lang, nagatutok sa SSS Kabangkalan. Ayos, thank you so much, gid. Paring Raul Agisando, good PM pre. Monitor lang siya sa Aksyon BBB. Thank you so much, Parikoy, no? Paring Raul Agisando. Alison Asibido, may lang pagpamati. Aksyon Rex diin ako ma-inquire about sa curfew if may idulong ka sa work gabi. Maalangan ka sa oras pagbalik, no? Dra sa kuana. Pero kung valid man lang, okay man lang na. Kung valid man lang ang pagdulong mo, kag may mga barangay ilang kadto, sa barangay mo lang Alison Asibido, no? Franz Duay, may lang pagpamati, no? Kabudlay gid bala subong kay Dirico Kabangkalan, naga-work daw, hindi ko makapauli da sa Bacolod kay kun magbalik na ko di para mag-obra ipaagi pa kuno sa swab test kag i-quarantine pa maayo. Kung magpuli ko, wala man ko nagalagaw sa Bacolod. Normal lang nga process galing kay ti White Choice, amo gini ang kinanglanon tagid nga magsunod gid kita, no? Idi Laos, may lang pagpamati sa Kingtown Victorias. Nana Isabel Teresa Alulor, may lang pagpamati sa Kanlandog Morsya. Kay Bibi Tolentino sang Talisay, no? Kag pamilya Trinidad, no? Sa Talisay, may lang pagpamati kay Bibi Tolentino. Lorna Termil. Monitor lang kami labi na gid sa bata ko nga si CJ nagakaon. Tudje ni sa nga si Tudje nagakaon. Gusto ya gid mabatian kuno. Sige, thank you so much gid Lorna Termel, no? Marisa Hinon Bermanos, may nga pagpamati dra sa barangay Kabagnan, La Castillana, no? Kay Bia Jonathan, thank you so much gid. Kay Robe, kay Sherwin, kay Shiga pamati gid. Salamat gid halin sa kay Bia Jonathan. Nalds Parcon Ligarde, may lang pagpamati sa iya sining nga wife si Elsa kag duaya ka mga kids si Matt kag Kyle sa Cadiz. Watching from Mandawi, Cebu. Thank you so much gid. Ayos, kag kay Art Solidad, may lang pagpamati, no? Art Solidad. Kay Liberty Binitin Ubaldo, dra sa East Homes Mansilingan, may lang pagpamati. Kag kay Idsel Alba, kag Jolbert de los Santos, gapamati gid subong, no? Joel Aligato Himinia, dra sa Estefania, Bacolod City, may lang pagpamati. Kag kay Maria Mahilom Tihok, good PM lang. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon, karon dugay-dugay ang iban pa nga mga greetings pagkatapos lang sining iban nga mga importante nga mga hilikoton.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampiligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:26. This time. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:28 na nga aton oras 12:28 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkatimo-timo da pag panyaganan, no? Kantuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita sining nagluntad lang ang paglutang sa isa ka miyembro sang santuanay miyembro sang Philippine Constabulary nga napatay sa syudad sang Kabangkalan anong latest nga investigation sang mga kapulisan. Yaring kaundan sang report de Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Subong adlaw nagapatigayo na sang manhunt operation ang mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City PNP sa pagdakop sining isa sa duha ka mga suspect responsable sa paglutang patay kay sa retirado nga pulis nga si retired SPO4 Reynaldo Gasataya, 71 anyos, dito sa barangay Biniquil sa siyudad sang Kabangkalan. Nawasunod diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Deputy Chief o Police sang Kabangkalan City PNP, nakilala ang isa sa mga gunman aksyonarex sa paagi sa CCTV. In fact, suno kay Tabuhara, personal ini nga kilala sang utod sang biktima ang ini nga gunman, while ang isa amo ni ang driver sang tricycle nga ginagamit wala pa ni makilala, pero the moment nga madakpan suno saya the moment madakpan ang gunman, sigurado nga makilala na ang upod sini nga driver sang mga salakyan. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Tabuhara Aksyonarex, away sa duta ang ginausoy nga motibo sa pagpatay diri kay retired SPO4 Gasataya. Sa diin una, antes pa namang gali na tabo, suno sa antes na tabo, ang ining pagpatay kay retired SPO4 Gasataya, 2 years na ang nakaagi o nakaligad, napatay man ang iya sining utod, paagi man sa pagluthang dito man sa Barangay Daan Banwa. Sa Kabangkalan man? Kabangkalan man, adjacent kay Daan Banwa, tapos Biniquil. Oo, dito man natabo aksyonarex ang suspect diri, motorcycle riding suspects man, nabi. And wala pa ini makilala ang suspect, pero suno siya, kag nagapati siya, nga posible kung away sa duta, kay ang motive sa pagpatay diri kay retired SPO4 Gasataya, posible makilala man ang nagpatay sa iya sini nga utod, kay that time suno sa iya ang motibo away gihapon sa duta aksyonarex. Okay, so amo ning isa sa mga ginatanaw sa mga kapulisan nga motibo gali? Sa aksyonarex away sa duta. In fact, suno sa iya nga magapauli na kuntani ang biktima dito sa Banwa sang Kawayan nga si retired SPO4 Gasataya. Ija so happy nga naglabay siya sa may shortcut area along Barangay Biniquil nga suno sa iya nga nga shortcut, hindi kaniya maagi mismo pagkadtos Kabangkalan. Ang guwa mo sa shortcut, rekta ka na sa Banwa sang Ilog. Dito na kuntani maagi galing kay timing nga dito man nagbantay ining duha ka mga suspect kag diri aksyonarex gintiro ang biktima gamit ang caliber 45. In fact, nakuha sa lugar sang insidente ining anuman ka bala sang caliber 45 kag 3 ka bala sang carbine o carbine.
So high-powered man aksyon na Rex ang gingamit sa mga suspect sa pagpatay. Si Lucia nga basi karon nga adlaw nagapakig-angot naman sila sa pila ka mga nearby police stations along sa malapit Ko na muna ang iyato sang utod yato still nakabinbin pa ning kaso? Nakabinbin pa ang kaso aksyon Huwag pa na ni Rex. ma-solve galin eh? Pa na-solve kay wala pa man nakilala kay maayo lang sa Nusaya nga ining tion sa pagpatay abi kay Gasataya may CCTV na dito ya sang una wala man sa may nakakita sa pagpatay sa utod abi o sa mangkod abi ni Gasataya 2 years nang nakaligad amo ni ang natabo sa Nusaya na basi matagaan man kasalagan ang ining problema kag ang ining kaso aksyon na So baliduan na sila ka mag-utod, Action Alvin? duha na sila ka mag-utod na patay bangudman sa sining duta action away sa duta action Rex. Ari ang pahayag ka confirmation nagikan kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara. As of now, ka-coordinate kita sa ibang mga police station para mabalaan gid ang the whole identity sini sang na-identify. So subong ang mga investigador ta ato na nagalakat na sila sir, nag-coordinate sa mga nearby police station. Sining duha na identified na, sir? Ang isa lang gid sir kay amo to ang nasurahan, ang driver di kay nakabunit siya kung taluyan makuha naton tong isa basi matudlo niya man ang giya nga upod. Continuous na ang manhunt operation sa karon. Yes sir. Continuous gid sir subong sir. Ano ang motive as initial? Sir, ang sa aton nga nakuha nga statement sa immediate family, may away sa duta, no? May land conflict. Pero why nila thoroughly gin-divulge sa aton kung sino ang kontra nila sa duta. Kaya mo ginaang ang nagsugod gid sang do gin lagas-lagas gid sila bala. Kaya si kung ma-recall naton ang utod ni late Rinaldo Gasataya gin patay man sir mo through riding in tandem man. Ang isa yang kautod sa aton nga record diri sa Daan Banwa man, barangay Daan Banwa gin patay. Why to na identify ang mga suspitsado dito sir. Subong lang ta medyo may clearer dahil manami ini kay nakuha gid sa CCTV footage ang suras ang dako nga tawo nga pasahero sa tricycle. Action Rex ang kabahin sa pahayag ni Police Action Lieutenant Alvin, i-double check bi kung tatlo na sila ka mag-utod ang pang terong. Isa diri sa area kuno sang Bacolod do. I-check tani Action na Rex no basi tatlo sila o kung anong confirmation O tapos isa tong sa may dinto gani sa may Dan Banwa. Kagina ang si Rinaldo Graba. Gasataya gali. Sorry. Gasataya, Rinaldo Gasataya. Oo. I-check ta ni Action Rex at basi makakuha pa sila sa additional information basi tatlo na ka mag-utod. Ang ngalan sang utod to is certain Ramonito. Okay, naari na, nalista ko na Action Rex, no? Okay, amo man na ang initial nga info ding nabaton ko? Yes, Action na Rex, no? So, base makakuha pa kita sa dugang pagid nga detalye. So, mag-amo na, tatlo gid sila bangon man sa away. Pero why pa man mag-confirm kung tatlo, pero duwa pa lang confirmation nga dragin tiro man tong utod sa Kabangkalan, kagining si Rinaldo, duwa. Kung may ari pa isa si Ramonito, tatlo sila. Saksyon na Rex, no? So, double check lang ni sa mga kapulisan kag basi makabulig man sa investigation ni nila ho kay kon amo sining nga duta ang ginhalinan hasta subong wala gyapon matagan hustisya ning laon na to. Oo, ay pag ito na hatagan hustisya Action na Rex. So magadepende ni karon kay base masolbar pa lamang ang kaso the moment ka madakpa na ang isa sa nakilala o identified suspect. Kay si Ramonito, wala mo ning una gintero. Tapos amo nang sa dinto sa may Daan Banwa. Oo, man siya. Tapos si katatlo ni si Rinaldo. Si Rinaldo Gasataya, ang pulis, o retired nga pulis.
I-check to ni Action Rex sa kay Police Lieutenant Tabuara. Kung bala ikatatlo na ini. Anong duta siniyaw? Ano ning background sang duta? Ni kag di nga duta ni nilang daw amo ning ginalantaw sang pulis? Wala specifically kundi nga wala niya ginpalawig kundi na dampi ang duta nga ginaawayan Action Rex. Isuno sa iya ay ongoing pa man nga ang investigation kay damo man duta kuno ang gasataya Action Rex particular sa Banwasang Kawayan iban nga lugar sa southern part sang Negros. Pero ang kabangkalan niya taga din gid ni sila gani Action Alvin? Action Alvin? Yes, Action Rex. Taga din gid ni gani sila? Taga Kawayan ining biktima Action Rex so galing kiti may pamilya man sa area sang Barangay Biniquil. Okay. Amaning balita report sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba, una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action no Radyo Philippine Standard Time, last 12:37 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Alvin, kadtuantang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO na magapatigayon sa massive dissemination information angot sa bag-ong curfew nga ipatuman diri sa syudad sa Bacolod umpisa buwas nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa. Sa detalye, Action Eric. Oh yes, Action Rex. Yes. Your time is very long. Gani. My time is very long. That's why you are unat-unat eh. Okay. Ayo di purma. Di, apat pa sila naka-standby. Like butong-butong. Butong-butong ng guwasina, no? Amo gining matabo sini. Alright. Doon ka namin sa timpo subong. Namin timpo subong, no? Tagiti ang init, pero may mga kuwano. May mga samay nga rogalom, pero may cumulus cloud. Cumulus. Cumulus cloud. Basi kung hindi man siguro magtupa. Hindi man siguro magtupa, pero galing hindi mo mapakta ng Rex. Kagabi ka na, nagtupa-tupa naman ang ulan nga manipis, tapos hipos naman siya. Okay, kada hapon nga daan to ugali. Kada hapon kag gabi-gabi na ulan-ulan siya. Kung hapon gabi ka, tiri-tiri siya, no? Munang problema, kay kakabasa kita. Amo! Ayo di purma. Kakabasa kita daw gasulay. Gasulay ko na, abi, may car ka na gilang, bro. Daw gasulay ka gitna. Style ka pa ba? Abot ka na ni Rinley. May lang ang pag-monitor kay paring Rinley Marter na sa Valladolid. Monitor ni sa Subong. Laban niya. Ari sa Subong pa huway-huway ni sa Subong. Laban niya. Ba't kamusta sa Subong, Ate, guro mo tama pagkapang manok yung Action Rex. Pediya ka? Manok? Manok pa lang ay nagbulang. Kaya mahilig siya sa manok ay nagbulang mo. Basi. Siguro galing way kung ideya. Huwag labot sa habi ng kabasket sa may mara na sa una daw mo lumanukan mo. Ginahangkat. Sige ka gani nga magsinggol ka mo kuno nga duwa. Ayo di purma. Mayo kung madyo na nakipabasa ko. Puro kung basketball huwag kita tamili na ya. Huwag kita talaga daw kwan sa iya pagdaog kay pare Rinley. Grabe na sa yung daan. Muna madyo kang pusoy kung mabato ko sa iya. Ay na. Opo kung basket daw alaw kita daw. Pero namin itong ambal ito. Ay namin itong lugar. Ito ka lugar man. Ano ka namin ito? Sa Mailom Sa Pabaw ka Mailom. Hindi na sa Buenos Aires. Hindi na yan. Lahat ba ito yung Mailom yan? Sa Mailom, private nga lugar to. Katahong mo. Nami gani kita ang tubig bla running. Falls to no falls. Namo nami katama kag tahom to bay lang bla kay ko magroligwa lang ni kay dalon taga to. Magdula ang COVID ito ta. Dula guro sa 2028 pa ni. Ayo di purma. Ati ko nagasungkot. Pagsaka ka talaga sungkod ka na lang, no? Pag nag-agalagal ka. Okay, kita ko sa picture mo ba? Sunday? Halin sa Agasta maghapon, namigid na to yung lugar namin yan. Namin ito pala paliguan na. Kaya ito ka namin sa tubig, ito ka bugnaw eh. Gani.
Daw nami bla inog kwan bla paligo to. Oh, nami gid na to kag tawhay kag marubugnaw gid ka tiyempo didto, no? Gani Kagang man. tubig gid bugnaw-bugnaw. Oo. Daw way ko gani mag kwan mo way ko gani mag paligo to pagkadto kay do ginatugnawan ko. Laban eh. Uy, si pare Aladin Salas ka monitor gali oh. Ah, pare nga Aladin. Oh, Salas oh. Way sa program subong? Way guro, single pa ako dako. Char mabato ko sa actionary. Buyong naman. Buyong gini si pare Aladin Salas mo. Booking niya naman ka, Gani, pare gani. Aladin. Oh, rasa, Aladin rasa. Salas. Way sa programa guro. Way sa guro ga program sa Facebook. Way guro. Daw way Para sa guro sa iya sining balay palahuayan. Oh, kuno kabi na programa ya eh. Ay na. Oh, gabi Mayroon na yan. kagahon ko kaysa. Ay, gali ka? Oo. Baka masipag mga tao ba? Sipag ni. Oh, may nga ukto ta kay kuan ah. Kay? Kay Kapchat kag kay Kagawa. Ayo di purma. May lang ang pag-monitor da. Kay Toto Manuel ko sa silay. Oh, nan. Nano. Mayo gid way gid matistingan patong Ay mo ginatag yan. madala. Ako na dala ko rin karon sa gabi tistingan ko niya. Ah, karon sa gabi. Oh, karon Nalipat na. ko kay na. Sobra ko nga paminsar daling ko anong black or puti ang tirahan Oh, tanin. gani man. Kay sining ko gusto ko matistingan kung anong sound ya kung okay. Oh, nami to kay to ka makagulugin hawa ka to gamay. Ah, to? Oh, kay may buslot mo. Ah. Ayo di purma. May mga design to nga daan sa kilid mo. Gani man. Mayo gito, testingan ta to sa Monday guro ah. Oh, ako ito ron ako si Macros gabi ah. Ah, karon sa gabi. Oh, black to nga kon ginusar ka may kwanto may sulungawan to. Oh, black. Oo, Black mayo ang na. gamiton Ang mo. white to may sulungawan man tong white. Ah, Yung oo. mo man lang to sila nga design. Oh, pro lain to Ah, white. ito? Lain to yung klase. Dua lang to ya. N95 man to pro atong isaya mas bako tong itom. Ang itom? Oh, mayo Sa to. rason itom naman sir. Ayo di purma. Itom naman rason, no? Ito mayo. Si Gani. paring ala na balis kag si Josing Topas ga monitor oh. Nonoy manggubat. Aras no naman gubat. O ga monitor Ate, sila good. subong. Pare nono, gisandon buta ko naraga pa ate aras pare nono na. Ara si Parinuno ah. Always na pre, basta lang kasagag pasayan pre. Okay na pre, tambok na. Ayo di purma. Kasagag naman pre kada pasayan do okay gito. Oo. Bao daw the best to. Daw mayo gito. Mayo gito ang aratsada kagarangkada, no? Oo, sa daso naman ah. Daso naman may pag may time ah. Oo ba? Mo gina ang kuan depende na sa time mo. Ang isda hindi na lang kayo, okay na to kay Pare Ed. Ay, wag ito. Ayo di purma. Gabi na puro process ang ano to tangigi. Wag ko nag-like. Ito wala pa tutupang ya pumisa to. Naubos ko. Naubos na pasensya ko. Naubos ko. Nag-post niya tangigi sisling. Do sabto ka imura na. Ayo, kasadya sa mga buhay sa Pilipino, no? Hindi ko mag-get sober ah. Ayo di purma. Ayo, mga buhay sa Pilipino. Amo ginang life ha. Amo ginang life ah. That's life action That's right. life, no? Talan nga going lang life ta para nga laban hindi ta magproblema. Oo ah. Kay kabudlay na sa mga problema. May COVID na. May COVID na, may problema ka pa. Budlay na. Amo na ang pinakamabudlay gid sa tanan. Kailangan nga once in a while medyo mag-happy-happy ka man, no? Para nga everybody happy. Oh, correct. Kaya ba gid ta? Ayo di purma. Ito din na to sa simana guro to, no? Ang ano? Ang LA. Sa Lunes ah. Ay, good. Ito na importante na Lunes. Oo. Na pagbukas ang unang adlaw. Ara dayon. Oo, laban eh. Kay amo na ang pinaka-mayo mo. Pinakamayo ang? Ang Lunes eh. Ayo di purma. From Monday ba? Amo na. Okay ah. Oo. Ikaw man na basigan, kuya mo. Ito mayo lang imong rapport. Ayos na sa Lunes na. Ikaw nagkatiradas na mo. Gaulat ka gani ako. Hindi ba gulat? Gaulat lang ko na nga daw. An mo siga, marina. Ayo di purma.
Kung sa ito, kung update, kakalipat ka bago sa endorsement mo. Laban. Kasi kakalipat ka sa mga butika. Amo gid. Ay, oo. Ang BCPO kuno magapatigayo sa massive dissemination information, May meeting karon sa hapon si Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas. Oo. Sa Yasining staff kag kasama ng police station. Na hindi pa daw dry run or check up or pag-remind boss, pero by Monday daw amo gito daw full swing gid sila kuno. Massive dissemination information po si Ringon marikurida sila karon guro. Starting karon sa hapon, ang rekorida magasentro sa bag-ong schedule sang curfew. Itong curfew yung original is 10 to 4 a.m. Titungod sining executive order ni Mayor Bing 52, ang instead sang 10 to 4 a.m., hinimo nga 8 p.m. to 4 a.m. So muna ang sentro sang conference karon sa hapon ni Colonel Biñas nga iga re-echo ya sa tanan niya sining mga station commander nga dapat ang massive nga dissemination of information nga ipatuman kinahanglan gid kay ang plano ni Colonel Biñas, although nga siguran na ini buwas action Rex ang curfew 8 p.m. to 4 a.m. pero ang hambal ni Colonel Biñas hindi sila anay magdakop sa oras buwas nga alas 8 sang gabi, kundi buwas siya alas 7 ipadayon nila ang rekorida kag dissemination of information. Ang pagpanakop nila magasugod buwas siya alas 10 ng gabi. Bali excuse anay oras ang 8 p.m. Kaya panagyapon sila sa dissemination information. Pero nagadalagan ang mga inadlaw Axolex mabalik ini sa original nga executive order ni Mayor Bing 52 nga ang dakpanay sa curfew mag-start sa alas 8 sang gabi. Yari si Colonel Henry Biñas sa interview sa Action Radio. Buwas, sir, ang plano namon buwas, actually mag-meeting tao karon sa hapon sa mga chief of police naton. Buwas, i-notify ang public through sa mga rekorida namon. Nga muna, may mag-ukit ang executive order, pero ang mag-umpisa 8 sa gabi, sa alas 4 sa aga. From 8 o'clock siguro, from 7, mag-start kami siguro mga 7, inform mo ng public through rekorida nga muna, may mag-ukit ang executive order para hindi man sila ma-surprise. By 10 o'clock, nasugod na kita sang binakpanay sang curfew considering na may pagbilansa na mag-start by 10 o'clock. So, buwas, wala lang anay sang binakpanay sa mga 8 o'clock pero kahit sa mga 10 o'clock daw na muna ang binakpanay para at least ma-aware na may 8 o'clock ng curfew. Gusto ko lang tani ipabalo in advance ngayon bago kitang executive order. Kumano lang natin subukan na naman ang mga ginasugo sa atong otoridad kaya ini para ni sa aton nga kayuhan. Sa subong ginasulit ko, wala sang vaccine, wala sang pulong sa virus, nagasaka positive na mga kaso diri sa syudad. Ang ginapangayo lang din sa gobyerno subong ang aton nga kooperasyon, i-observe natin ang physical distance, mag-observe kita ng proper hygiene, then ang pagsuksok din sa face mask. Amo lang ginapan natin subong nga mag-ooperar kita. Wala na sa ibang solusyon kundi ang aton disiplina at kooperasyon din. Actually, si Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas ang otinis sa panibag-ong pag-amendar sang curfew nga sugod buwas kadlaw mag-implement na ang 8 p.m. to 4 a.m. nga curfew diri sa syudad sang Bacolod. Mayo diya sa Bacolod kay daw wala sa nag-positive nga mga kapulisan niya, no? Amo na pasalamat at Action Rex kay sa ibang lugar ya, grabe. Although nga may duwa kita diri ka track tracing team led by Police Major Gabana, pero pasalamat kay sa team niya why gisa may nag-positibo Action Rex. Gani man. Ito weekly nang ilay nga swab test mo nga ang nagahimo siniya ang City Health kay Andres sa City Health Office. So ila sila nga swab test sang contact tracing team led by Major Sherlock Gaban ng EPS Station number 2. Weekly nang ila sini nga swab test Action Rex. Amo na nga ba sila naghatag kumpiyansa kay vulnerable sila mo sa virus nga COVID-19 kay silang nagapamalay-balay kung may mga contact tracing ginahimo
So di modo ini sila ang ginadepensahan man sang ato sining City Health Office, kaya mo ni sila bali ang isa sa mga frontliner nga nag-alalay sa ato sining City Health Office Action Rex, no? So muna na pasalamatan ni Colonel Viñas Mangani kay diri sa Bacolod so far wala sang mga kapulisan naton nga nangin biktima sang COVID-19. Pero nagandang reminder per medyo ni Colonel Viñas sa mga kapulisan naton, even sa mga station commander nga paibalo lang ang atong kapulisan sa ila sila natungdan nga mga chief of police kung may mga sintomas para sila nagabatsag sa lawas nila. Pabalogis sila dayon parang kagaan sila sa importansya nga hindi lang na mag-duty. Amo na lang ang sistema Black Rex. Kasi hindi gusto si Colonel Viñas nga kung may mga kapulisan kita dira nga medyo may nagabatsag sa hindi amo kag may mga sintomas ang COVID-19 ma-duty. Pati hindi na gusto si Colonel Viñas. Kasi ang aton sining quarantine facilities sa BCPO handa man para sa PNP personnel naton kung kinanglanon nga ipaidalom sila sa quarantine action Rex. Amo ni update ka mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magwala nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras. Standby sa mga out-of-town reporters ta mga kaaksyon. Yari anay ho, para siguradong sigurado, yari ng pinakabag-o kag daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. A public service announcement. Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig. Sige, masailutan ay sa mga balita naton out of town mga kaaksyon sa iluhan tanay ang San Carlos City. Upod kay aksyon aksyon Stephen Presquito, gatalang man kita. Kay aksyon Stephen Presquito sa San Carlos City, duha ka persona dakop sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 sa by-bust operation kapin sa 350 tubtob 400 o 400,000 nga syabuhon nakuha sa ila sining nga kustodiya. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon
Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Sa detalye sining balita, we have action Stephen Presquito, Pen. Isa ka drug by bust operation ginapatigayon sa ato na katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kahapon mga alas 6:15 sa gabi dira mismo sa may San Juan na tunga Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental, no? Natigayon kay gudakpan action na rexining duha ka persona. Isa ini amo ang babae nga ginakilala si Flor de Les Agravante E. Fernandez. Ara ini sa pangidaron kag si Marvin Nazon E. Hilado nga isa man ka residente man ni pareho sila sa nga nasambit naton nga lugar. Kag sabihin nakuha sa posisyon sa sining duha ka mga suspetsado ang kapin sa 350,000 nga balor sa nga shabu. So nagabugat ini kapin sa 50 gramos gani nga gilayon kag mismo nakuha man ang iban nga mga drug paraphernalia kag ang budol money nga nag-abot sa ang isa ka 500 pesos kag ang budol money nga nag-abot ini sa 15,500 pesos. So gani ang mga suspetsado gilayon ini nga gindala sa nga katapos sa aton nga PDEA mismo para kuhaan ini isang ilo drug test kag sikaron ang mga suspetsado ara mismo sa kustodiya sa San Carlos Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 kag turnover ini sa San Carlos sa PNP para sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act o 2002. Nag-report talindiri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita sa kay Aksyon Stephen Presquito, kadtuan tang balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay, upod dira kay Aksyon Tamon 40. Ini may kang tanan sa alkalde sa siyudad sa Sagay nagpagwa sang executive order nga nagpasangkad pa sa MGCQ tubtob ini Agosto 15. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Tamon 40. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, COVID-19 update diri sa siyudad sa Sagay. Kag sining bag-o nga executive order nga ginpapanaog yan ni Mayor Ferdinand Marañon kahapon sing hapon Action Rex ining executive number 27 nga order nga ang siyudad sa Sagay magapabilin sa MGCQ o kon modified general quarantine ining siyudad sa Sagay until August 15. Kag ining executive order reaction Rex nagamando nga sa gihapon nagapabilin ang mga gatherings like sa mga simbahan sang 50% attendee kag subong man sa mga restaurant, mga kalan-an kag nagamando man sa gihapon ni action Rex sa mga senior kag sa mga kabataan minors nga magapabilin gid sa ilang tag sa ka mga panimalay kag ining COVID-19 update Action Rex may ara na subong 43 nga naka-record nga positibo diri sa siyudad sa Sagay kag sa gihapon may ara 26 na Action Rex dugangan naman duwa ang naka-recover kag suspected isa 163 ka mga PUN palayon nga ginamonitor ini sila sa Sagay City Health Office kag ining ika-43 nga pasyente Action Rex nga nagpositibo 35 anyos babaye kag taga Barangay Paraiso, Ilisay, asymptomatic, subong ara na sa healing center sa Banwasang EB Magaluna. Amo ni ato madulong nga report, COVID-19 update diri siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 14 nga report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay sa Iluhanta ang Cadiz. Naka-standby si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa
Update sa kaso sang 14 anyos balang dalagita ginpatay ho sa barangay Mabini sa siyudad sang Cadiz adtong nakaligad nga Agosto 1. Yaring detalye pod kay Action Roger Goti. Action Roger. Action Rex, ready for filing na ang kaso sa sining 14 anyos nga ginpatay sa tong Agosto 1 sa bayan sa Casida San Jose sa barangay Mabini, Siyudad San Cadiz. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga tatlo ka mga circumstantial evidence ang sa diin ila sini nga nakuha kag pwede na nga ma-file ang kaso. So pa nakita ko na halos ini nakita ko ang tatlo ka circumstantial evidence which is I think kasi sufficient na for the filing. So probably Roger kung ma-finalize ko ni karon tanan basi ma-file ito within today. Mahimo nga sa Lunes na Action Rex ma-file ang kaso tungod sunod pa sa Police Staff Sergeant Lucero nga ang investigador nga wala pa subong nila mapasa sa piskal ang pag-file sa kaso kung sila mga affidavit ng ebidensya kag ang ila sila nga plano masunod nga simana ilagid nga i-file ang kaso. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwanta si Action Percival Villamor. Gikan naman sa Banwa sang Isabela, 49 anyos nga lalaki, gindakop sang Isabela PNP pagi sa warrant of arrest sa kaso nga attempted murder. Yari ang kaundan sa report. Upod na kay Action Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, isa ka top 10 most wanted person ang gina-serve sa warrant of arrest sang kapulisan sang Banwa Police Station sa Banwa sa Isabela, Negros Occidental. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Partidas upod ang alert team kagupod ang Negros Occidental Police Mobile Force Company nga nabasi mismo sa maya Banwa sang Moises Padilla. Dakop dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Rolando Arinoy E. Flores. 49 anyos, may asawa kag pumuluyo sang sitio Maricodo, Barangay Kamang-Kamang, Isabela, Negros Occidental. Ini si Rolando Action Rex ginaserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 19-20 sa kaso nga attempted murder. Kag ini nga warrant of arrest may bill recommended din siya sa nga aton nga korte nga ginpanahog nga 36 mil para sa iya temporaryo na kahilwayan. Sa karon ini ang suspect ara detinado sa Isabela PNP Negros Occidental. Report live gikan diri sa Isabela Negros Occidental para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa Central Negros. May lang pag-monitor kay Dennis Richard Tibor Roma. Siling niya daw maayo ang sagitsit ni Action Ikaw. Da ano ay hansod niya ni man. Okay. Warlito Nisya kay Ray De Leon and Manjo Arnijo kag James Patrick Ichare. May lang pamati, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda, may lang pag-monitor kag kay Jonah Javier Sanchez. Gapamangkot siya kung maghalin kan laon pagadto Bacolod may quarantine pa or may requirements. Dala lang da sa mga papilis mo, no? Kung ano da barangay certification kagiban pang mga clearances mo. Kay parang kinalon sa guy sa Tokyo, Japan, may lang pamati, no? Kay Maria Girdley Abad, good PM lang. Thank you so much, Maria Girdley Abad. Thank you, Gid, no? Parang kinalon sa gayho, araman si Seth Alunan, good PM Seth. Kay Nora Villalon, may lang pamati Nora Villalon, no?
Ayos, and sa kay Honorato Paglumutan sa Barangay Handumanan, may lang nga pagpamati Sir Honorato Paglumutan. Kay Rizalde Alunan, may lang nga pag-monitor sa Country Home Space 3. Rizalde Alunan, good PM lang. Kay Nards Parcon Ligarde, may lang nga pagpamati Nards, no? Kay Kagawad Melchor Barauca Rombines sa Hinubaan, may lang nga pagpamati man. Eliza Dolce, may lang nga pagpamati, no? Shoot out ko di galia sa kandonis sa kay ABC President Lemer Lambot kag Nong Tabal Lambot. Kay manang si Des Lambot sa Barangay Kabyaan na ilan. Okay. Ayos, thank you gid. And aras lagli sa Dalom Kahoy isang Sambago, gapamati shout out Bernard Lambot kag Spanky Rigor Domingo. Ayos kalin sa kay Eliza Dolcea. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang kay Dino Alik, may lang nga pag-monitor, and Dobby Bautista, no? Dobby Bautista dira sa Kanjakap Tapi Kabangkalan, damo ga monitor sa Action Radio. Thank you so much kid Dobby. And sa kay Kagawad Imbong Jocampo, kay Nilda Siguanse, Wilson Tihidor, Almira Lim Malazarte, Ariel Kabatak, JR Mainit Torrejon, Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose kay Mrs. Yadra, may lang pamati, no? Toto Aldrin Limaco kay Pepper Parsley, no? May lang monitor. Ayos. Sige. Daligid lang mga kaksyon, kaya lang alang ta. Mahatag ta na pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailangan Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 15 na nga oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Masay goodbye na kita mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon amon sa kanginan sa Sabadong edisyon. Kita-kits kita on Monday diri sa Aksyon Balita Banat Bulig.
Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Higa sunod na sa dinig lamang madugay upod aksyon. Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila